French fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyo. Palaga, oras sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na. Nakaligan sa Tacna Class City sa gabi sa ato sa ring para tuntunan. Sige, no? So, samtang nga ginaangan naton ang linya ni Congressman Carlos Isagani Zarate. Diba sa ato sa ring pagpala, galing ko check sa iya nga number to. Kasi kung kuwan sa basi oil sa nakalantaw sa cellphone niya bla. No, so anyway, ti istorihan naton, no? Ang ining padigonon nga canvassing buwas ning adlaw ti dayon na gid ni, no? Ang canvassing sa National Board of Canvassers sa House of Representatives kag syempre upod banda, no? Ang Senado sa pungsod Pilipinas. So ang Senado kag ang aton sa iya makabanan nga kuan ano nga Kongreso, no, ang magapregon sa canvassing buwas adlaw and daw matikoti after sang canvassing daw kadasig malang kuno ini sa canvassing matapos, no, kay ti per region lang nimo results na lang ini no sang election canvass, no, or certificate of canvass, election certificate of canvass. Ti pagsiling ka Region 1, we have 17 regions, no? Region 1. Sino nagdaog? Hindi na siling ti sa Region 1 mga banwa pa kag syudad na nang ikwanda, no? Mention, no? Kundi pagsiling ka Region 1, total na no sang suma. Sa Region 1, daog presidente, Bongbong Marcos, Vice Presidente Sara Duterte. Region 2, Region 3, Region 4 hasta sa parabuton sa lima kabaga Region 17. No, kay dasig man lang ko ni according kay ina sa aton nga Bumudi Center, no, sa interview diri makabaran sa bahin sang Secretary General, no, sang House of Representatives. So ang target niya ganito siling niya, no, matapos ini buwas no nga adlaw pagka Biyerkules, no, o kon Huwebes, proclamation na. Mula na, no? Mula na yung makabanan ka dasig. So, ti kon ma-proclaim na ini, ama nagdaog like sa presumptive president, no, nga si Bongbong Marcos, officially, he is the winner, no? Is the winner na, no? Sang nakaligad yung election May 9, no? 2022 ka election. No? 2022 ka election. So muna sa and then ti kay Sara Duterte man, no, kay hindi ka pa ni makasiling sila, hindi ka pa ni makahambal nga ti sure winner na gid sila, no, unless gati wala pa sang corruption or hindi unless kanya hindi patigayon, no, ang corruption ang proklamasyon ano mo to ang hambal ko man, no. So hulaton gid ya, no, nga maproklamar ang ining mga kandidato nga nagdaog. O mo na lang na natapos sa proclaim
no, last week sa 12 ka mga senador naton nga konsidente nag number 1 to, no, nga senador si ang bad boy sa pelikulang Pilipino, no, si Robin Padilla. Grabe man ang iyang kuano, grabe man ang iyang tawag sa gani, no, nga charisma tawo, no, ti kilala siya mo. Ang popularity isa gina, no, sa makahatag man sang puntos, no, sa imo, no. So antes tapos sa proclamation ti way pa gani proclamation pero ti ginpang bato na, no, sang mga ginpang appoint, no, ngamin kabahin o member, no, sang kabinete, no, or cabinet members, no, sa Marcos administration. Nag-confirm na diri, no, si Arsenio Balisacan, no, as NEDA Chief, National Economic Development Authority. No, si Benny Laguisma, no, nag-confirm naman as Head or Secretary sa Department of Labor. Si Tots Ople, no, nag-confirm naman, no, as kwani sa mga migrant workers. No, so daw tatlo nga nagdugang sa confirmation, the rest ibang tinagbato naman to. Si Vice President Representative Vice President Sara Duterte, no, daw ginbaton niya naman, no, ang posisyon sa pagka-secretary, no, sa Department of Education. So parang kami ubraman kuno, ha? Parang kami ubraman, no, ang Vice President. Kumalo kamo ti kun hindi ni karon mag pagtagaan, no, sa posisyon ng Vice President kay ang posisyon sa pagka Vice President sa pungsod Pilipinas, ang gwa mo senador no kuwang kalangda, no, daw bulak-bulak na lang gid bla, no. Although magikabahin ka sang kabinet, no, sang presidente sa pungsod Pilipinas, pero sa nasiling tanalain gid ya, no, kung matagaan mo ni sa sang obra, no, so that nga ti mabalaan man sang tawo, no, kung may kapasidad sa kung wala. Hindi tapag underestimate, no, ang kapasidad man niya ni Juan Ninday Sara, no, Duterte or Vice President Sara Duterte sa pagpamuno niya sa Department of Education. Una ganing target daw gusto niya nga kwaon ko ng kwan no, ang posisyon sa pagka-head, no, head sang Department of National Defense, no, maging DND chief siya sang pungsod Pilipinas. Pero we'll see, kaysa na siling tana, no, everyone sa aton ti may ara man sang kakayahan, no, nga makapamuno sa isa ka ahensya sa aton sa nga gobyerno. Ti kumadayon na gid proclamation, no, ti ano matabo, useless na guro to ang kwan, no, or basi pa dayon pa na Japon ang kwanda ang petisyon, no, sa Supreme Court. Okay, ti budlay mga talikdan sa Supreme Court kung may ara, no, sa nila makabanan sang ginatawag nga petisyon ti interteraron ina. So ti si Romualdez sigurado na niya, no, si Martin Romualdez, congressman, no, Martin Romualdez, no, pakaisa sang president si Bongbong Marcos, no, magpakaisa ni sila yang duwa. Ti matabo gani sa pagka-Senate President ti way panimabalaan, no, kung sino ang ibutang nila, no, kung sino ibutang nila nga Senate President kaya siling tagani, no, kung mag-amo sina nga ti may kabilinggan ina ang petisyon, gali kay ba nagambal na lang ati way naman kay tanana 10% digog ti somehow may ara tani isang ginatawag nga separation of power sa legislative, sa judiciary kag sa executive. Pero ti hindi man malipod nga ma-influensyan ina sang executive ang judiciary. Kay mga independent kwan niya mga equal power ni sa equal branch, no, sang aton siring nga gobyerno. Tatlo mo lang ni, no. So galing kay nagagwa gidya, kay nagapangibabaw gidya ang ginatawag nga kabalastan. Ti kon appointee kada, no, so dapat may kabalaslan ka. Kaya nadula na galing ng ginasiling nga independent, no? Nga may independent ka, pro aryo, mag-retired, subong ko mag-retire ng Chief Justice naton, ang Senior Associate Justice dira, no? Nga next in rank,
Next in rank ni si Justice Marvic Leonen. Di dako tsansa ni Leonen nga mangin Supreme Court Chief Justice pero tiambot lang basi malapawan pa sada, no? So pwede gina i-twist. Di bala nilang bala nilang daw dagom na sa para sa ila, no? Or yano nga magtuslok sa ila da. Kuanon pa nila, no? Ibutang pa na nila. So pwede gina i-mediyahan da, no? Pwede gid gamay diyahan. So mga kalubaan kay in 6 years, no, ni Bongbong Marcos sa posisyon, may posibilidad ba si Leonen maging Chief Justice? And anong matabo? No, sa siniyang administrasyon. Pero layo pa na. Dili lang tanay, no? Kinanglan tapuson tagid ning proclamation, okay, para nga officially we can declare na, no, sa mga nagdalaog, no, diri sa ato kay duha na lang niya ang pagka presidente, no, kay vice presidente kay nagilapit na, nagilapit na by June 30, mapungko ni sila sa pwesto. Ti karon kun ma-late pa ni, no, ang ining nasabit iya nga proclamation, so matabo wala kita presidente by June 30. Pero galing kay iba nagasalimat siya tiyanan, no, nagalaom pang kuanaw ang oposisyon, no, nga makapwesto da o duway naman. So may mga kuan pa gani, no, may mapahig pa iban singa ti kung mo gid man na kaya natapos eleksyon kag may nahibulaan kitang nagdaog, no, kay hindi man isa pungko kasi hindi maglinong ang Pilipinas magginamo kamaggamo diri makabanan ang pungsod da Pilipinas. Oras sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time 47 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Diri sa ato sa liga para tuntunan mo naligad experience na mo dito mo doga expire bala ang kwan ang aton nga link, no, sa iya. So do kapila kami tumong attempt ng ligad mo sa kanto ni Cesar to, no, da ikaw man to gani ang kwanta, no, daga expire kuno ang link do hindi sa makasulod kaya naga invalid. Sige, no, surihan ta lang niya ang preparasyon man sang kamera, no, sa para buton sa nila mga kabanan nga canvassing buwas nga daw. Actually may session pa sila giinay, no, so ma-end ang session this May man or by June. Sa pagkalinya payan muna Representative Carlos Isagani Sarate. Sir, good evening, Congressman. Alive ka sa Bombo Radyo Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayang gabi, good evening, Bombo Pons. Mayang gabi naman sa mga kasimando at adra sa Bacolod. Good evening. Okay, salamat gid Kong, no, sa saringan time. Anyway, maka-update kita, no. Kamusta ang preparasyon ninyo dira sa House of Representatives sa canvassing buwas ang National Board of Canvassers, Kong? Well, daw gaina sa pag-resume namon sang session gaina, daw ready naman ang House, no, of Representatives para buwas sa joint session para sa canvassing as mandated by our Constitution ang mag-canvass ang election returns ang President kag Vice President ang Congress, no. So ang mga ballot boxes sa kundiin ang copies ng election returns for the President and Vice President gaina sang aga alas 4 pa bala or alas 5 gin-transport na halin sa Senate pakadto dira sa gaina sa Batasang Pambansa, no, sa building. So dito na ang kadamuan ara nakita ko na gaina sa plenary. So buwas alas 10 sang aga mag-open ng ang canvassing. Oo, okay. Sige. Anyway, mga oras officially gid masugod di buwas? 10 o'clock sang aga, no? Amo nang official nga pag-convene sang joint canvassing board, no, sang House kag sang Senate. No? So may members halin sa Senate kag may members man halin sa House. So 10 o'clock sila mag-start hasta na nga matapos gid nila ang canvassing, no. So pero bangod nga may mga health protocol restrictions pa siguro mag-start sang alas 10 sang aga hasta na siguro sa 6 or 7 o'clock sang gabi ma-resume naman sila at the following day, no, sa 25. Kung wala gid damo controversies, possibly matapos na ina by 25 sang gabi.
Oo, yes Kong. Mm. Okay, Hello, okay. Bombo Pons. Sige. So, batayan nato ni buwas. So, badasig lang kuno ini Kong ang canvassing. Paano man anong proseso? Kay sa informasyon nga na kuha ko diri, ano region by region na lang result? Hindi. Hindi Hindi. man? Ang canvassing sinabos is by province kag separate ang mga highly urbanized cities ng mga independent cities. So kung by province that's at least 84 provinces, no? So 84 election returns kag may highly urbanized cities nga daw mga 11 or 12 bala na siya o subong lang. So wala kaabot sang hindi ginaya 100 maglabot sang 100 returns. Kay duwa man lang ka posisyon, kung wala ang lantaon man lang sila ang election return, no? Yes. Tong electronic election result ng electronic voting sa election return, kung wala discrepancy dira, then it will be counted. No? Tapos siyempre kami ara man mga manual returns kung halin sa mga overseas votes kag katong daw tong sa sa mga absentee voting, but even that siguro hindi gina siya mahapos lang siya, mga dasig lang siguro gina siya unless may mga major controversies na erase ang mga abogado sa other presidential candidates, no? Okay, oo. So, we have 80 provinces sa bilog ng Pilipinas. 81? 81 or 84, no? Oo. Dira lang na. Oo. So, dasig lang na, Tapos no? may mga highly urbanized cities na tapos may sing overseas absentee voting. So madasig lang na siya. Hindi gid unlike the canvassing halimbawa sang mga munisipyo kay damo ang mga posisyon no? Even sa senatorial, no? Or even sa party list, kaya ang party list hasta buwas mayroon. By the way, may election pa buwas, may special election pa buwas, no? Sa Lanao del Sur, pero hindi na siya makaapekto sa boto sang presidente kag vice president, no? Medyo makaapekto lang na dito ata sa boto sang at least sa national positions, dito lang iya sa boto sang party list, no? Kay siyempre daw 63 positions, 63 seats ina. So tung mga ari di sa tail ender or sa punta nga mga party list sa number 57, 58, 56, no? Makaapekto pa na sa results ng ilang boto. So but for purposes ng canvassing buwas sa sa presidente kag vice president, bisan hindi na ihulaton inang results dira sa special election buwas, no? Kaya hindi na siya mag-apekto sa outcome sang presumably, no? Ginpakita nga result, no? Dito sa COMELEC transparency server, no? Although so matabo siniti tapuson gid bot siling basi maga 24 hours ka mo? Well, hindi man siguro, no? Okay. Kasi may ang mga staff dra siyempre tapos may mga health protocols man nga gina-observe sa House of Representatives, no? So depende na sa canvassing committee boss, no, kung hasta saan o sila mauntat sa hapon or sa gabi, no, then they can proceed the following day. Okay, no? So magini, no, kay madayon na gid, no, ang ining canvassing, and after that, no, kung matapos next ang proclamation na. Yes, no, unless ang na lang dra kung may halimbawa, siyempre bala naton may petition nga file sa Supreme Court, no? Correct. Unless magwa sing TRO ang Supreme Court, amo lang na makapauntat kasi siyempre constitutional, despite if we disagree, no, sa naging resulta sang eleksyon, constitutional duty na sang Congress na
i-canvas niya ang results, no, as submitted dito sa iyang mga kopya sang election returns, no, unless prevented by a temporary restraining order by the Supreme Court. Okay. Amo lang na siguro ang makapauntat dira. Oo, pero tiko hindi na makapagwa until matapos o kumatapos ang canvassing, so madayon gid ang proclamation. Yes. So, matapos na kung wala controversies, duty man niya na i-proclaim kung sino utong nagwa sa canvassing, no? Okay. Sige. So maning balantayan naton boss, no? Kay gani, no? Do na ang gilinuwa to bla kung ligad ang ining ginatawag ko constitutional crisis just in case, no? Nga makapagwa ti RO ang Supreme Court, so ay kita presidente by June 30, 12 noon. Kag Yes, presidente. kung wala sing ma-proclaim, no, in their remote possibility, no, kasi possible man gid na, no. Kaya siyempre di na to kung may mga, di ba, kung mati-RO or whatever, pero kung wala, then they can proceed with the proclamation. Pero kung tapos kung hindi siya matapos ang controversy by June 30, noon of June 30, the possibility nga wala pa anay nga ma-proclaim na presidente kag vice president, no. In that case, I don't think there will be a crisis. Because under our constitution, ang Congress can convene, no, and as a separate body. So may ginano man sa aton constitution mga provisions nga na-anticipate na in this kind of situation. Okay. Sige. Anyway, Kong, no? On the other hand, bahin muna, liwat kagin tagaan siyansa, no? Sa mapuluyo nga maka-serbisyo liwat, no? For the next 3 years, Kong? Well, amo na ang, no, I have to correct that, Bombo Pons, no? For the first time, maging prangka gid ako yang daw hindi kami makasulod sa Kongreso, no, after 20 years. Siyempre grabe man gid ang atake sa amon kag black propaganda sa amon, no. Tapos gin-operate gid kami sang NTF-ELCAC, no, kag ang iyang mga minions. Kung ma-recall mo, even tung the day before the election, may ginpagawa ang fake COMELEC resolution na ginsiling disqualified na ang bayan muna, no. So somehow naka-apekto to sa results sang boto namon. But even if wala namon ina ginaano, no, ginadawat na lightly, no, resulta ginina sa grabing kampanya against us, no. And nakita man naton this past election, amo na ang isa sa pinakamahugaw gid nga election, Bobo Pons, no. Grabe ang pangbakal sang mga boto, no. Tapos sa damo nga areas sang kung di nang amon mga constituents ginapangpahog sila, no. Ginaakusahan sila nga mga rebelde, no. Ginapang forced surrender. So these are the factors nga nakatama gid sang amon boto, no. But hindi pa man tapos ang laban, no. Probably after 20 years we'll be out in Congress, but mabalik kami sigurado dira sa Congress, no, in the next election. Ang amon lang karon, bisan pa man sa grabe nga kampanya nila against sa Makabayan Black, may 3 gihapon nga makabalik sa Kongreso, no. Ang Gabriela Women's Party, ang ACT Teachers, kag ang Kabataan Party List. So 3 gihapon may ara gihapon 3 ka mga representatives ang Makabayan Black sa Congress, no. For now, ang bayan muna lang anay ang hindi makasulod. Pero may 3 gihapon, no, nga ara sa Kongreso magdala sang boses ang aton nga mga marginalized and underrepresented sectors. For the very first time, ano, man ang ginatawag bisan sino man, no, nagasiling nga makagduda sa resulta sa election kay dolos hindi gani makabato ng iban nga mapierdi kag ang abanse sa kontra daw hindi man niya gani siling nga close fight kay daw pangid layo gid ang abanse nagdaog pa.
Well, kami way namon gina-concede gid nga Oo. that election was an honest, no, an election. May daya gid ya, no. Hindi mo man siyempre ang pag magsiling ka sang daya Bombo Pons hindi man lang na electronic cheating, no, including ang massive vote buying bisan dira sa Negros, Bacolod. Yes. We nakadawat kami sang reports nga grabe gid yang vote buying, no. Unconscionable na gani ang ang amount, no. Sa una mabatian mo lang tag 100, 200, 300 ang ginaistoryahan. Karon niya libo-libo na ang ginaistoryahan, no. Correct So na. at the end of the day ang mapirdi gid sina ang aton nga banwa, ang aton mga pumuluyo kay din ini bawion man gid ini sa mga nagasto nga grabe, no. So paano nila ini bawion? Bawion nila ina sa through graft and corruption, no. So tani maging leksyon gid na ina sa aton, no. Ining mga kwarta nga ini hindi man nila ina personal na kwarta. Pero bisan pa gani personal nila nga kwarta ina Bombo Pons, isipon mo na lang magasto ang isa kandidato 5,000 kada botante. Ano niya na pagbawi, no? Pila man lang ang sweldo sang congressman or sang mayor or sang gobernador, no? So di nila inabawion ilang ginagasto nila or pila man lang sweldo sang presidente sang Pilipinas, di nga gagasto sila bilyon-bilyon gid, no? So amoy na damo gid in this last election amo ni sa lantaw naman ang isa gid ka pinakahugaw nga higko gid nga election, no, because of the massive vote buying. Tapos damo mga voting counting machines nga palpak, no. More than 2,000 ina nga voting counting machines nga palpak, no, affecting more than 1 million voters nga na disenfranchised all over the country, no. So again, amo ni ang mga eleksyon sang nga makuha naton ining nagligad nga eleksyon kag tani, no, sa sunod, no, kasi may eleksyon na naman sa 2025 daw ano lang na siya, daw dali lang na siya, no, after 3 years may ara na naman eleksyon. Kung hindi ini makorek ini nagakatabo karon, no, magiging bogus, no, or siyam ang aton nga demokrasya kay ang matuod-tuod nga boses ang aton nga mga kasimanwa way manggid nagwa, no, kundi ang resulta is questionable ang resulta. Okay, sige. Anyway, pila gani ka party list na suli ginakuha kong? Sa karon sa 19 Congress, ang available is 63 seats, no. So far ang daw ang makasulod is 56 ka party list, no, kay ang iban abi may 3 seats sila, ang iban 2 seats, no. So presumably 56 ka party list siya ang makasulod sa Congress for the 19 Congress. Okay, sige. Anyway, alas ko ang pagpasalamat mabi, no, sa mga nagsalig man sa bayan muna and ma-miss namon kamo ka every time. Sige lang, hindi pa nagurmuntat ang interview naton sa inyo kung may mga issues kita. Sige lang, kung may mga open man lang gyapon kita pa-interview. Siyempre hindi bisan wala na kita officially sa sulod, no. We will continue to be observer. So sa mga nagakatabo sang aton nga banwa, ako while even if last term ko na ini, no, mag-graduate na ako by June 30, but I will still be active, no, kasi kinahanglan very challenging in the next 3 to 6 years, no. So kinahanglan gid maging gyapon maging active kita, no, sa affairs ng ating biyerno, no. So ako Bombo Pons, salamat gid I will take this opportunity nga pasalamatan naton ang aton nga mga kasimanwa nga nagsuporta sa bayan muna this past 20 years, no, including this last election, kag sa ako personal, no, for helping supporting me and helping me in my 3 terms in Congress, no, nga matapos karon by June 30, no. So hindi na iya matabo kung wala ang suporta sang aton nga mga kasimanwa. So madamo gid nga salamat, especially pasalamat man ako personal Bombo Pons sa imo kag sa makaupdanan ta dira sa Bombo Radio Bacolod, no, sa paghatag niyo sang tiempo, no, sang higayon na makapaabot kita sang aton nga mga boses, no, kag mga opinion sa nagakatabo diri sa sulod sang Kongreso kag bisan sa gawa sa Kongreso. Sige. Kong with this, salamat and good evening.
Damo man salamat. Good evening po, boss. Okay, Congressman Carlos Isagani Zarate, isang bayan muna party list. No, so di pag-check kerta to sa isang mga kalanabo, buwas ganlaw. Dira sa bayan sang House of Representatives sa canvassing vote sa National Board of Canvassers sa resulta sa pagka-presidente kag vice-presidente. Di kon tawon ta, no? Kung hindi makapagwati ang Supreme Court tomorrow and Wednesday po mga balantayan pa ni. No? So, di man dayon gid ang proclamation. What if abi kun may ara? Sa matabo nga ako sa magwa nga TRO, tinong matabo. Kapag patawag special session, pero doon ay dinanong daw. Ang Supreme Court. Di feeling ko basi madayon ang gid, no? Ang proclamation. Naton kay kun may mga kunano lang dati awayon lang ni BBM da. No, sa korte o pud sa iyang legal team, no? Sa bahin sang Marcos administration. So duwagin na sa proklamar, no, presidente, vice-presidente, no, pero sa party list daw ay pa, no? So dugin mala subong bayan muna. May po kaning iban do nagdalaog pa niho, no? Ang mga bag-o may tingog, one rider party list ni dadua makaset sa iyang ilang na makuha diguro ay, no? Damo mga bag-o subong nagdalaog o Uswag Ilonggo. Baw grabing buto sa Uswag Ilonggo ba? Ang bag-o ni tutok to win. So bag-o man ni. Nano pagid. So mga bag-o lang, no? Ang agri do bagalok bati ni sang agri nanong girepresentar sini. Ang P3 PWD. So daogman 16 Islamo, no? May malasakit benihan sulod man no. Pero tedi sa lokal naton nga kuan abi ang banglingkod isulod gid. No? May boto nga 95,400, no, ka boto. Abono ti mga kuan ni na re-electionist ni. Apex sulod man, no? Do mga 16 Islamo, no? Ka mga party list makabanan, no? So makakuha lang 250 up, no, sang boto daw amo ni ang makasulod, no, as members ng party list, no, diri sa bahin sang natapos nga election. Oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 8 minutos sa nakaligid sa tak na 8 sa gabi. Diri man sa ato sa ring pagpalagad. Subject nato, no, report ni Bombo Dennis Rubica, no, diri sa bahin sa ato sa ring pagpalagad, no, diri sa ato sa ring palatuntunan. Ang issue to blagi na sa udtong gin kanaton gin dalata, no? So ti daw may sabat diri ang aton nga provincial veterinary office, no, sa probinsya sa Negros Occidental. Angot sa sining reklamo nga aning pagduging sang langaw dito sa Barangay Iungon sa Banwa sa siyudad sa La Carlota, no, nga report ka na baton naton di nga kung magkaon sila kung kapang muskotero sila, supposed to be muskotero para na sa lamok. Hindi ka magpang muskotero pati ang langaw matimo mo, no, kada abre sang dulunggan mo, sang dulunggan sa baba mo, no, masulod ang langaw ay swerte basi masulod pa sa buho sang dulunggan mo, sulod pa sa buho sang ilong mo. So kung hindi ka manago sa sulod sang muskotero, grabe nga halit kay perwisyo, no? Sa mga kauturan naton, no, ang ining nasabit iya nga pagduging sang langaw ti ini because of poultry, no? So dapat mangin maidiin madra, no, ang aton nga ang mga permits sa licensing division or sa part of kay makuha man na sila sanitary permit mo, no? So kung magkuha sila sanitary permit, no, so automatic i-check inipti basib lang ginakuhaan nga sanitary permit da paghatag sa papel pirma man dayon bla. Kay solve na. Tapos may papilit sa dalom sang lamisa, no? Or under the table nga mga negotiation. Sige ako to bala. Nya pirmahan ko niya. Ti pilang bilik pirma ko. Ni kalo na bala sa akon. Ni graft and corrupt practices na, no? Corruption ang ginatawag na. Munang way lang umuwan ang pungsod Pilipinas kay sa isyu sang corruption daw hindi ta magwantahan, no? Ang isyu sang korupsyon diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Katingala kita nga ang nakapasar ini o kagkadamo sa mapamalay ang langaw pero ano kalayo makwana, ano kalayo ang luparan sang langaw man layo mamlada, no? Ang luparan sang langaw
no, labot man iya makabanan ang kuan no, ang mga lugar. Ti isa na sa mga requirements ngawan sa magpatindog ka sang poultry, dapat layo na, no? Layo sa tagsa ka mapamalay. Kay halos matag adlaw nga tanan niya apektado ginang pangbuhi mo. Oh, bagod lang sang sina nga langaw. Pero pati ko doon sarado na kuno to. Oh, pero sa bisan sarado na pero basi kun pagwa lalo pakulo lablang kuno sarado na pero sa likod dili sige man ang operasyon. Tibod line na karon. Hindi lang niya nga panawagan ta hindi lang ni sa kuana, no? Sa iban sila nga mga hindi lang sa Sudan sa Lacarota but in general, no, bilog probinsya, no, sa Negros Occidental. Siling kuang ina sa Bago may reklamo man na daanay, no? Sabay sa Sudan sang Bago. Pero ginapawalaan man sang kapitan. Oh, mahiguro silang ipamutang buday, no? Abi kamo nga negosante dira kamo bi kaon, no? Sa inyong kapultrihan da o kay parang mabatsagan nyo manawa. No, kano ginabatsag sang tao kay naantos nila subong. Tanay no, si Bombo din sa bika sa Pekalinya angot sa sining report sa Batgilayon sang Provincial Veterinary Office. Bombo Dennis, may gabi press kamin. Bawpos gid na palabot agid gilayon na sa atong City Provincial Veterinary Office ining reklamo nga padangat man sa aton sa Bombo Radio no sa isa ka residente sa may syudad ya sa Lacarlota Bumpos no kay ning barangay Alianza kay ining balay sining nagtagreklamo. Alianza, stand corrected. Stand corrected. Yung to na mention ko, I'm sorry. Alianza. Alianza ni sa kwan sa barangay o sa syudad sa Bago. No? Ang ato niyang complainant, daw nang taga-syudad sa Lacarlota. Yes, ayungon, no? Yes, ayungon. Suba na da ang ulot mo. Bukupos. Okay, Amo ting complaint siya natin. Damo, langaw. No? Nagtupa dira sa iya sining panimalay o dira sa ilabing portion bukupos. So sa ito sa kiniligas sa complainant, nga ining langaw kuno da nagarin sa poultry na ni Mr. Makasa da iya sa may barangay Alianza sa may syudad sa Bago Bumupons no? So amo to nga verify naton sa Provincial Vet Office kon daw ni kumator kati da mo post kuno area da mo poultry like ini iya ni Mr. Makasabe konfirmado kaya may poultry man siya da almost 3 hectares dan kalaparon siya nga poultry nga muning kasagod dabi sing mga ining makalopos ining 45 days nga manok pupos at the same time kadamo manida sa mga backyard racer may mga backyard piggery may mga backyard nga poultry ada sa area no so sa atong ginapupos week out sa kay mang ako Dr. Shenli Himoya amo na siya ang team leader sa fly control team sa ato Provincial Vet Office nga in charge dira iya sa nasambit nga area. Dr. Shenli Himoya, team leader sa Provincial Fly Control Program Bumupons. Kay una gipag-ingutan nato si Dr. Yantilisina atong Provincial Vet Office head sa sining concern. So gin-refer kita kay Dr. Shenli Himoya nga muni ang in charge dira sa pag-monitor da sa may southern part no sa ato sining probinsya. So gin-verify. Yes. In charge sa ano? Siya ni si Dr. Shenli Himoya. Sila mo in charge sa pag-monitor? Team leader sa Provincial Fly Control Program. Ang ila sininya Obrabong Pons no kuti ning mga dalagko nga mga poultry farm no ginamonitor na sa ato provincial vet. Okay of course muning isa sa mga ginalantaw ang fly infestation kay tun sakto mo sa ligan dun naman ta may in charge sila kabay pang hindi lang monitor lo obrahon kaya ang guwa sa Libong Pons ang barangay may role ina sila diri mismo ang barangay magamonitor sa mga poultry farm, mga piggery nga ra sa ila barangay. Bumupons no. Then ang barangay
kung may mga kaangay sining nga report, mapadalain na sila sa report sa provincial veterinary office na para maksunan kung may aragin na sa tabo nga fly infestation. Like abi sining ginareklamo ni si ka individual nga nagpadala sa nga reklamo sa ato dira sa Bumbo Radyo. Tapos sa bahin sa provincial fly control program, ang ining nga mga team kay bubos ining mga team may mga na-deploy sa tuwag bahin sa probinsya, Northern, South, and Central Negros. Ining mga dalagko nga mga poultry farms bumupons, before sila mag-harvest, nag-report na sila sa provincial vet, hatag sa schedule, saan o sila ma-harvest, kag saan o sila mapasulod naman abi. So ining sa part ni Mr. Macasa, kagin verify gin man sa ato provincial vet kaya sa magpalabot aning concern, kagin verify nila what sa tao man na dito, sa may barangay, sa may syudad sa Bago abi, kung ano kamatuod. Dito pong po sa diskubrihan, kay before man nagpamakata to si Dr. Rahimuya, kasi na-inspect ko na ng farm ni Mr. Macasa, yes, ang May 16, gin-inspect namon ina. No? Kay manogkuan siya, manog pagwa sa manok ya. Yati, na-clear na ang iyang manukan, pa-inspect namon, why asing fly infestation, kay naka-release na sila sa ila sining produkto ng manok. Kaya actually, subong sir, why na day manok? Kay wala pa na sila makaload sa ila sining mga manok. Busilingon, wala ga-operate ining ginatudlo nga poultry farm ni Mr. Macasa. Sa i-verify, pagin kinos nga po ganito, ano sila tao dito, dito pagin ito kay Banbong Post, nga ining farm galayan ni Mr. Macasa, poultry farm, magluwas nga nakapa-produce na sila, yan naka-harvest na sila dira, kag wala pa yasing bago na butang dira nga mga piso. Wala pa gid niya nag-operate kay ginpasira niya na isang DENR kay may mga violation. Pumupuan sa mo ginabalaan man sa provincial vet nga kasirado na sir. Why nag-operate since kay nag-harvest sila since after sa ngamon inspection kay may mga violation gali. Bumupons. Tisiling ni Dr. Raimuya, base inang ginareklamo nga langaw sa isa ka residente dira sa barangay Yungon, siyudad sa Carlota. Base alin na iya sa mga backyard hog raiser or sa mga backyard poultry raiser. Kaya kailangan mo na sa sir mo nga nagasagod-sagod backyard lang. Siya tayo base dalin. Kaya imposible mamahalin diya sa farm ni Mr. Macasa kaya why na subong operate kaya wala din na manok. So, paano na ba? Kung napasarado nila, na-check nila to, dapat check ko na antes paghambal kasi napasarado kay pagpasarado o sakbalo pagtalikod din para si open naman to. Gin-check ka na ibumpos kay ina after naging palabot na ton singaling hapon. Ang problema sa provincial vet, gin-pa-check na rin to sa tawo nila sa Bago. Kag dito nabulaan nga mismo ang DNR nag-order nga i-close anay ining farm ni Mr. Macasa. Kay may violation. So, kung mag-amusin na, kung hindi nahalinda sa poultry, so may possibility sa iban sa mga hog raisers na alin, no? So, sa mga backyard. Hazardos man Japon sa health sang tao na bumbo din eh. So, Sakto hindi natin sa Pons. malulog sa poultry. Kantuan taman ng mga kwanda mga hog raisers da. Kay di taman ang pasugtan, operate na sila. Kay ang pamalay da sa palibot, damo, kaway na meet ng requirement bala nga kung ano kalayo nga dalayo sa pamalay, muna tanid dira sa patindog sang ilang nga mga babuyan man da. Correct. Sakto lang ginabong post. Kaya may mga kwan sa mga guidelines pala. No? Galing kay siling ni Dr. Himuya, ini mga magagmay ko mga backyard hog raiser. Hindi nila man i-monitor kay wala ini ma-registered sa provincial vet. Sige po tani, sige dapat tani ining barangay. Ang mga barangay kay may-ari ni ordinansa agin probahan si Governor Lacson previous pa nga nagatasking sa mga barangay patimente sa mga barangay officials nga mag-monitor kung may ara sa mga backyard hog raiser o poultry raiser sa ila barangay nga ginareklamo kangay sa mga pollution, fly infestation,
ning baho wala bumupons, no? This nga ini mga magagmay kon mga backyard hard grazer o mga poultry raiser, hindi gini nila ma-monitor isa-isa kay ngiti hindi namon o balang kay wala din sa samon lison na po di mo dalag ko gajabi kamo gina tasking namon ng barangay nga kung may mga reklamo dira ipadangat dire kay magdabot sa provincial health office i-aksyonan ina through man sa barangay kay natungdan ni LGUs kay bumpon sa may programa ni ato provincial vet kung may makangay sini nga fly infestation may ara sina ginapadala nga team nga mag-control may mga bulong na sila nadalon kung anong imuon sila dira para madula ining fly infestation. Kaya ti amo naging consent lang kina kay ginatudlo mo ning yan ni makasa ko ng poultry, amo naging check Manila. Kagin pa check naman to sa provincial vet, kay dito tabulan nga wala na nag-operate. Si Dr. Himoya nga base sa iba na iyang mga backyard nga mga poultry or babuyan dira man serya naghalin ang langaw. Nga prote mo na gina siya buwas para bumupons no makatuan Manilang area dira kag mapacheck ini mga magagmay kung mga backyard hog raiser kag tan-aw nila kung base da gid man halin no ining mga langaw na naglabot na ito sa barangay Ayungon sa may siyudad sila Carlota nga ang ulot sina dira sa barangay lang sa isuba lang bubupons no pero mo giklaro ya kina nga hindi sa poultry ni Mr. Makasa naghalin ning langaw kaysa nga wala na ina-operate so far Bombo Ponds. Mawatian ta lang porsyon sa pagpayag ni Dr. Himoya sa ila sinipag verify gid kila no sa aton siligin palapot gid mismo no sa provincial vet office ining concern Bombo Ponds. According sa tao namon, naman nga base balaw nang sala lang sila pag sa Makasa. Pero anyways, kay tunnel ventilated man natin, di ba sirado. Tapos may araw ako na yung mga backyard ya sa palibot, ya nga may baboy, may baboyan, Okay. may araw Manukan. manukan, no, kag baboyan, which is, amo na ko na yung pinakalapit dira. Ti amo naman ba subong na lang, kay ara man siya dito, makadto na lang siya sa barangay kung ano na dito ang plastada sa mga farm. As of now, ginpasrado daw siya sa DNR. Kay after tugali ko na namon, paglakat namon, nagsunod lang tong DNR kay tungod namo kuno complaints. Okay, ang complaint anong mga complaint like langaw man o no? Oo, complaints nga inang damo kuno langaw nga kwan sa palibot. Okay. Ano nga. Siguro, amo na siya siguro subukan. Pero kung mag-operate na sila, may kuwan na sila, may inform na sila sa inyo, no? Sa provincial vet? Kaya gasend na sila sa amon Okay, sa sila harvest nga kung saan sila ma-harvest. Sa pag-harvest na nila, na kami gina-assess namon ang ano kadamo ang infestations or ano kada hours ang nabalahaw. Pero so far, basta tunnel vent, hindi man kami ga problema, gid mo. Kay Sirado. Kay sirado. Buong po sa mga porsyon no, sa nga pagpahig Dr. Direktora Himoya Kina sa aton nga pag-pangot. Sige, problem was, no? Check rate nila na kung di ingid nga area, posible sa mga backyard, nga poultry or babuyan, na iya na ding langaw. Bumupons. Pero pagklaro, Nga, why niya lindra kay sabagay ining farm ni Makasambos, malapad-lapad ni mo, na kay mga 3 hectares ini. No, tinamo na dala manok. Kaya galing kay tinuturagin na ko siya kung before harvest, mag-open sila ilang poultry, may langaw gid man. Hindi niya manigar nga pag during harvest may langaw. Kaya po after harvest, wala naman ang kay kinatiloan niya dira. So wala naman na siya dira. So kung mag-reload sila, ma-connect naman sila sa provincial vet office para ma-monitor naman no sa provincial vet office ay ila operation nga dapat wala sing kangay sila nga mga fly infestation nga matabo. Kaya tunambal mo, damo mga residente mo, residential area man na da. So langaw, baka tuga man isang hazard sa health no sa mga pumulay bungkos kasi pwede karigma man yan nga gawi kay musulpuya nga sinumbali lang langaw. So ngati buwas ipa-verify pagay nila para kung makita na ko din dala nga mga backyard racer or poultry racer dira ang may ginilan sining langaw ma-aksyonan dayon no sa ating provincial health office kay makatake sa mga nakigo measures para ma-tap na ining posible no pagdamo pagit no
Lipag mo po sa rainy season kita subong. Inspektaron ta nga kung ining mga higko bala sing itis sing manok, higko sa baboy, no? Mabasa ini sa bumpons galis ka ning baho mo. Ang Tapos ang mga ginapag fighting cocks ni ginamag mo na kalangaw. galing na sumat ang fighting cat kumpos kay ti kontarawon mo gagma juta hindi man niya bulyom gid mo. Oh. No? Luwa sa kasiling kon poultry ang lamudamo na gay tapos kining pigire ti grabe niya nga bulyom sang higko nila. Nga kung mabasa galis nga ang baho labo na ginamag sing langaw. No, ang ginakadtua nila. So kung hindi mo na kay katulad po sin mga dagko ang mga farm like sining mga poultry farm, may ara na sila dira sang proseso gini mo. No? Every day ginakuha na ang higko, ang itebis manok, ginasulod sa sako, kag may ara na sila ginabutangan dira kada storage nga da na daya nga hindi magsungaw ang baho o hindi siya makatuan sa mga langaw, no? So muna kung pila ka mga dagkong mga farm gina mo dito nila para gina-evaluan o ginasunod ang proseso sa disposal, no, sang higko or iti bombo pon. So pabalantri boss ipolaptri boss iwas sa provincial vet kon na monitor ginlaki na tumod gidila, no, kon diin gid bala, no, nagikan ining langaw nga naglabot sa barangay Yongon. Sige. Susunod siya na kayo taas report ng ipadangat sa ato si complainant sa Bombo Radio Bacolod. Sama natin pagpulap ng Bombo sa update nato na sinireklamo, balita gikan sa provincial capital, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Sige, naman salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa gabi. Rest assured, sa semana nagreklamo, i-update naman ka mo, no? Para nga matagat rin sa solusyon. Kaya kung babalaan ta para na, no? Kung sarado na ng poultry da, ti kung babalaan ta nga ara pagidahlin sa mga baboyan, nga ginaprobahan sang kapitan nga wala sa nagkalaigo nga resolusyon sa barangay. Nagway sa consultation sa pumuluyo da, no, ti ang pakapitan naman ang litsunon tay. Pero ga pinagusto na lang na da, no. So dito kamo sa putok-putokan sang kuan ayo, mahiguro di itudlo mo to sa kanlandog negosyo baboy ay. Kag manok ay para layo-layo to sa mga pamalay, pero ti ang kanlandog subong damo naman balay. Sa pinakapunto ng istorya, pinakaprangka istorya, no? Kung imit nilang requirements, no? Kaya nang mo ginabalabagan da sang negosyo nyo. So patindog ka poultry, patindog ka okay lang backyard, tagduwa lang na gani ka baboy or isa lang na gani isa duwa, no? Kababoy ang allowed kada balay kasi sila magsobra sa 5 hindi na, no? Ang baho sa nasang higko sang baboy plus na, no, ang langaw isa man na sa makakwanda trigger sang perwisyo sa mapumuloyo. Pero sa baboy dapat kun kwan gilangaw mostly sa manok gid yan, no, pati makamo mostly sa manok gid yang kwan ang langaw ga amag kumpara mo sa mga backyard racers naton nga nag-engage sa backyard farming, no, sagod sang baboy. Check ta na base sa tupada may manukan pag inada, no, nga amuman ang rason kung nga nagdinamo ang langaw dos barangay Iyungon sa syudad sa La Carlota. 30 minutos sa kaligid sa takna sa gabi, magabalik kita report sa Patrol Bombolyan ni Seminado sa ato sa pagpalagad pagkatapos kinamang sini. Standby! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala.
Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 46 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. This time check na to report ni Bomolian ni Serminado. Diriman sa ato sa ringa pagpangalagad sa ato sa ringa para tuntunan. Kay kasunod ba sa natabo ni no nga sunog sa fast crop dito sa bahin sang Quezon. Ipa-check naton dire aton nga Philippine Coast Guard no. Ano man ang ilang pag-check yard dire sa mga fast crops naton kag sa mga roro. Kay hindi malipod yung makabanan no sa aton nga makabombo nga matabo man adi sa aton. May mga roro gani nga nagakaabriya sa tunga sang sa tunga sang dalan, sang dagat. No, so ginakwanta nga sa mga nagkaabriya may kay duwa ng makina sang fast crop mo. No, makaandar ang isa, maabriya ang isa, may isa pa, no? So pero hinay lang, no? Hinay na katama. So diri sa Coast Guard, no? Para nga at least malikawan naton ang matabo na di sa aton, pinpacheck man naton diri sa local. Paano sila mag-eksido sa pag-inspection sa mga fast crops sa Maroro? And may mga fire extinguisher na da, no? May mga kunano nga pwede kung may masunog da, may paso, may mga medical kit sila na, no? So gina-require pa ba ini eksido pa ni till now. Okay, sa natabo sa bahin sang Quezon, damo-damo ang nagkalamatay, mga 7 ang mga nagkalamatay sa sining nasabit yang tragedia sa tunga sa dagat matapos masunog ang roro. Damo man ang ginpang rescue, no, nga mga utod naton. This time, i-check na to report ni Bombo Lian ni Serminado, no, diri sa ato sa ringa pagpalagad sa ato masariga pala tuntunan. Bombo Lian, sa report please come in. Bombo Pons, ginahimo isang Philippine Coast Guard ang ilan sa responsibilidad no sa bahin sa safety departure inspection na Bombo Pons no sa mga vessel sini kung sa diin niya Bombo Pons na mga isolated incidents sa pareho sini sa fire on board. So naga-occur ini siya sa madamo nga rason nga Bombo Pons no? Despite nga ginaubra nila sini ang ila sini nga obligasyon no sa safety departure inspection kag sa subsequent issuance sa safety departure clearance Bombo Pons no. However inyang bahin sa Philippine Coast Guard no ginahimo nila ang ilang the best para ma-minimize ini ang risgo no sa bahin sa mga insidente kag ma-ensure ini nila Bombo Pons no ang kung sa diin ang mga firefighting equipment no dapat present on board no sa kada vessel sini kag met gid ini ang standard sa minimum requirement sa Bombo Pons no kada kasubong man sa operational sini. So during sini sa regular emergency readiness evaluation Bombo Pons no, so diri man ni gina-evaluate ang gina-determine sini ang competency sa bahin sa mga crew Bombo Pons kung paano sila mag-execute no sa ilang specific functions during sini sa respective emergency situation sa Bombo Pons no. Dapat kung may mga pareho sining insidente nga tabo sa may Quezon province no
kabalugid mati ang sabahin sini sa mga pasahero kagkabaluman mag-execute ang mga crew kung ano ini ang dapat nilang himuon para sa seguridad bansang mga pasahero sini Bombo Pons, no? Pero sa liwat, pagkatapos sini nga ma-clear, no, ang vessel o na-cleared na para sa departure, ang overall Bombo Pons na responsibility and safety ng passengers pag sang crew, no, include na sa vessel mismo Bombo Pons sa idalom na inisang master captain sa virtual ibang bukod sa nga master declaration safe departure o MDSD no nga gina-execute sini isang ship captain na Bambopon. So pagka-declare sini sa nga captain na Bambopon no nag-oath na siya nga ang vessel is seaworthy kag ang tanan nga equipment on board ready na ini nga mag-operate ang vessel Bambopon. Okay, no. So ang edad galing ni sa mga vessel ni daw pila na but may 15 years up na. Yes, sa Bambopon, no? So, mo nang chikeron sa mga operators, which is very sa aton sa Bacolod. Pila ang required so, sila nga kadugayon sang sakyan pandagat na? Magigani Bambopon, no? Kay ini sa bayan sa Philippine Coast Guard, but like nila, ang ibang to, no? Ini ang kalabanan ng mga vessels present, ang tanan sinimila, no? Nga mga kagamitan, no? Para sa mga insidente. Pero kung onboard sa Bambopon, hindi malikawan, may mga insidente yun, no? Nga matabo while nagalayag ini ang mga vessels Bambopon. Okay. So far pasado ang mga fast crafts nato na ding. Bambopon diri sa bahin niya no sang Bacolod. So amo na chikero naton kasi sa bahin daw wala pa manggid sa mga major incidents din nga natabo luwas na lang mga capsize ni Bambopon no. So kung magabalot-balot pero sila nga ini ang major incident pareho sa nasunog sa Quezon Province so wala pa manggid recorded diri sa syudad sa Bacolod Bambopon. Okay no. So kagis ito itaman nga may mga kuana no, may mga fire extinguisher ang tagsa karoro kag fast crafts naton. Ay nablang may unod kag functional ng mga fire extinguisher na hindi nga basi display lang na bla, tangke lang bla. Yes, correct. That's why Bambopon susunod kaya Commander Sir Luis Mercurio nga dapat present din ang mga fire extinguisher in kaso may magluntad nga sunog sa vessel Bambopon. That's why nga maka-take out ang sabayan ng captain kung kumplito dira nilang ang mga kagamitan Bambopon. Budlay na iyang bumulyan, budlay na iyang tangke lang ng unod dati kon wait man ang pangayo ang sunog matabo ina bisan ano oras no. Ti pagbugnot mo na bisang sang tangke da way gali unod so tabo lumpat ka na lang iya sa sa barko sa dagat Correct yun na Bambopon no kaga diri dugang pa sang commander sang PCG Bacolod Bambopon sa Sir Mercurio na dapat Bambopon no ang sabayin sang passengers kabalugid mamati sinisang instruction sang mga crew o kung authorized person in kaso may magluntad nga insidente na susulod sang vessel Bambopon. Sige at least na kuan ina no na gina-check man sang PCG ta. Yes, so Bambopon sa dugang nga pahayag pamatian bala naton ang tingog sang commander sang Philippine Coast Guard Bacolod si Sir Luis Mercurio. Well, of course, sa tanan for the information of everybody, ay siyang procedure actually is not just observed here in Western Visayas or particularly here sa Bacolod, but all over the country. Include ang tanan ng mga ports nga mga registered nga kung sa diin diragali ng aton ng mga barko nga galayag sa narisari nga parte sang sang Pilipinas. So now, as part of the security and safety procedures, may ginatawag kitang safety departure. So once mag-conduct ang safety departure, there are checklists kung paano tayo i-conduct in accordance sa prescribed manner or determined by higher authorities ang atong pag-determine. So with that, we are checking the equipment, the integrity or the seaworthiness of the vessel, and to include also on scheduled basis ang competence ng crew by means of ERE or the emergency readiness evaluation, which is conducted semi-annually or annually as may be necessary. Yes. So, but despite our preventive measures and everything, these isolated incidents may sometimes occur.
But then again, our efforts are to minimize the risk na occurrence ng sining mga kwan is ma-put into minimal proportion. Yes. Sir, lastly, sir, no, ano ang aton nga pwede mahabilin diri sa aton nga mga kauturan once nga may yara naglintad so nga insidente kapareho sa natabo sa Quezon Province, sir? Well, una sa aton nga mga sigawing mga kauturan is ang una ta-determine dito tayo magpanik. Kasi diratan akong gisaga kadulaan sa aton nga presence of mind. Secondly, we should always listen to the instruction given by the master of the vessel kasi siya ang in charge na siyang safety, siyang barko niya once it is already underway. So, kung kapanik kita, sometimes draga, sugod ang mga insidente. So, we are likewise confident nga ang aton nga mga crew sang mga barkong are trained and competent sa ilang pag-assist sang aton nga mga kauturan in terms sa mga musiling emergency. Mabapon? Naman sa Bambapons, no? So, dari sa bahin, mga separator, mga Bambapons. So, hindi dapat nga isalit lang na sa Philippine Coast Guard. Hindi dapat sila mismo securean man ini ang mga vessel nga ginakanagayahan na kung gina-operate Bambapons. O, dapat gid, no? Regular nga pag-check up na bumulyan kay ti dira nakasalalay ang safety sa aton nga mga pasahero. Yes, correct na Bambapons. Bambapons para sa pagpangalagad sa zona libre, ini si Bombo Yerizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Bas Paradi. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Yerizil Minardo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 56 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi. Hindi mo na siya, no? So, as of the latest, no? Pila na to ang kwanto, no? Ang kalamatay, no? So masubo ini para man sa ato sa ring makuturan ang iniblang ati makuanang kasang trade job la, no? Sa bansang karagatan, no? Ako nagapati ko nga ang mga kuanaton di mga barko, no? Nato especially fast craft sa Kagroro, laban-laban siguro ng tagdugay naman ni. Basic 15 years old up naman na. So di dapat check tagida tugyatan na sa Philippine Coast Guard no? So importante na nga di may ginagiho black time di lang siling sambalang kay budlay no kung may insidente nga matabo kay ni na papabalik. So as of the latest 7 ang nagkalamatay, 120 ang na-rescue, no? Sang nagkalayo ang ining fast craft, no? Dito sa Real Quezon, no? Vessel Aircraft 2, no? So may fatalities nga nagkalamatay, include sa 5 ka mga babae, kung 5 ka mga babae ni 2 ka malalaki, no? Based ini sa pahayag ni Commodore Armand Balillo, no? Sa statement ng pagwa sa Philippine Coast Guard. So may 126 tanan, no? Ka mga pasahero, no? So may 126 tanan ka mga pasahero, no? Ang ining nasambit nga barko. So 8 ka mga crew members, kamay capacity ang ining fast craft sang kabugusan nga 186 ka pasahero. So as of 11:30 kinasang kaagahon o sa aga, may 127 ka mga surviving passengers, no? Kag crew ang na-rescue. So 24 ang injured. So ang vessel Aircraft 2 nagalin sa Polillo Island 5 a.m. kaina sa aga, kaya ni ang nagkarayo. Allegedly emerging sa engine room, approximately 1,000 yards, no? Sa port sang Real Quezon. So ginguyod na lang ining barko sa Buluti Island, no? Sa bansang Barangay Kawayan, Real Quezon, no? So grabe, no? Ang mga tao ti ara pa naglinumpat na gani, ang iban makitanta sa mga pictures sila ni Apta na-rescue may ini sila tanan-tanan, no? So mula nagaling masubo, no? Kay may ara sang may ara sa nagkalamatay nga makauturan naton. No? So kabay pa nga tininin masulit kay ganin matabo man diri sa aton, no? Pala lang, no? Although ti ang sunog isa gina sa mga
incentive lang ti gustuhon taman kay sa hindi matabo gina. Pero mabla no sa mga kabalayan nga masunog gustuhon taman kay sa hindi no makuan gina matabo gid. So pero ti lain gid yakon ikaw ang nagahalong. Sige, punto alas 9 na ang takla sa gabi sa ato sa pagpalagad. Wait na malabutan si Sir Ernie Pineda. Babasan na to niya. Sabay na kamo sa Santos nga Rosario and then masunod naman dira ang pagpalagad sa Bombo Hanay sa gabi. Lunes kita nga presentasyon petsa 23 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang ilagad si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugol ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mamaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay,
nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi sa mga nagatali. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga mahal. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintagos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang oras ay netid sa inyo. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang make-up,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sign sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga Time 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw naman kita sang Lunes, petsa 23 sa bulan sang Mayo sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, malin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live kag live stream sa YouTube. Hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Kamusta ang inyo Lunes mga kabombo? Isa na lang gid kasimana no kag magatakop na ang bulan sang Mayo kag magadangat na kita sa bulan sang Hunyo. Kadasig lang sa mga inadlaw no. Isa na lang gid ka bulan kag magatakop naman ang first half of the year. Next month, iga-implementar naman ang ginahulat-hulat sang kadamaano, partikular na sa mga trabahante, ang pagsaka sang sweldo. Sa Western Visayas, ang negosyo nga may masobra na pulo ka mga empleyado ang magapatuman sang 55 pesos daily increase, samtang 110 pesos naman ang igasaka sang sweldo sa mga nag-obra sa negosyo nga may 10 employees panubo. Kung ginakalipay ini sang mga mamumugon, may mga apelasyon naman ang mga employers. No? Kay kaina, nag-file ang management sector diri sa Western Visayas nga ipaiway anay ang pagsaka sang pagpasaka sang minimum wage diri sa Region 6. Nagahingyo ang management sector nga hatagan anay sila sa nagakaigo nga panahon agod nga makarecover antes nga magpatuman sa wage increase. Galing kaya ang isaka sa sweldo do husto man lang gihapon magkadto no sa magasaka man nga contribution sa PhilHealth kaga pangtapa lang sa saka man sa suggested retail price ang 82 ka mga prime commodities. Ang PhilHealth sumugod sa bulan sa Hunyo, may saka sila sa contribution o lunsay. Apektado na ang mga employers kag mga empleyado dire sa pagsaka sang contribution sa PhilHealth, kaya tunga nga daan ang employers, di ba, kag ang mga employees sa contribution. Samtang sa tinalikdan nga semana nagpagwa sa resolusyon ang Department of Trade and Industry, ang DTI,
nga nagapasaka sa nga suggested retail price sa nga SRP sa 82 ka mga prime commodities. Ano ini nga mga prime commodities, no? Tinapay, mga dilatas, mga sardinas, bottled water, processed milk, locally manufactured instant noodles, kape, asin, laundry soap, detergent, kandila, harina, processed, kag mga canned pork, processed, kag mga canned beef, langgaw, fish sauce, o ko nga patis bala sa Tagalog, no? Soy sauce, toilet soap, kag mga batteries. Makambal gid kita nga nalakip gid ining mga produkto, no, sa needs gid sa mga kinahanglanon gid, kaya kalabanan nga daan sa mga magasaka ang presyo, pagkaon, kag mga personal necessities. Tiining pagsaka sang sweldo, husto man lang gihapon gali magkadto, no, sa mga saka man sa presyo sang balaklon do gin pangtabon lang sa gihapon. Samtang ang BCPO wala pa sang may na-monitor nga nagakatabo nga recruitment sa nga New People's Army diri sa syudad sang Bacolod. Amo ini nga daan sa karon, no, ang ginabantayan gid sang mga kapulisan kaga sang Philippine Army, kaya nagaduging ang pagpang-recruit sa mga New People's Army, ilabi na sa mga kabataan bala sa mga pamatanon. Amo gid ini ang gina-focusan gid bala sa mga NPA nga luyag nila i-recruit, kaya mga hapos lang bala ma-impluwensyahan, no, mga kabataan, especially at a very young age pa, ti kalabanan sa mga eskwelahan nila ginapaagi. Suno gani sa 303rd Infantry Brigade, no, hindi man ma-single out nga sa UP lamang ang mga estudyante nga nagaupod sa NPA, kag hindi man tanan mga taga UP nagaupod sa NPA, pero may mga pila ka mga incidents bala, may pila ka mga kaladakpan nga mga katapo sa nga New People's Army nga mga pamatanon nga dira, no, nagikan. Kasubong man ko, no, ang recruitment, no, bangod santo sa monitoring sa Philippine Army, mayara man sang recruitments nga nagakatabo sa iban nga mga universities. Di nagapanugyan gid ang mga otoridad, no, sa mga girikanan nga check yaron kaga bantayan gid ang mga organisasyon bala nga ginaupdan sang ilang mga kabataan, no, hindi gid magpakampante, kamusahon nyo gid ang inyong mga kabataan from time to time, agud nga hindi mahaylo, no, sang mga nagapang-recruit nga miyembro sa mga NPA, kaya kalabanan nga daan nagakadalaman lang, no, sa sweet talks sa mga rebelde. Sa mga kabataan man, no, sa mga pamatanon, especially sa mga estudyante, binagbinagon tama, no, sang maayo ang mga ginaupdan ta nga mga grupo bala, no. Sigurohon ta nga hindi maguba ang aton nga buwas damlag bagud madamo na ang nabiktima, no, sining mga New People's Army. Mga nakigbahin bala sa grupo kay abi nila may ginapakigbato nga maayo, abi nila do maayo balang ilang kausang, ilang mga ideolohiya. Galing in the end, na-realize nila nga kakapoy man gali, no, kay do naguba lang ilang kaputuro, ti nagbalik sila sa sabak sang gobyerno. Sa mga rebelde nga handa naman nga magbagong buhay, no, handa gid ang gobyerno nga magbaton sa inyo, magbulig, no, kaya miyara sang programa ang aton nga gobyerno, no, magabulig sa mga luyag bala makapanugod liwat nga mga rebelde, mga NPA. May mga assistance, may mga cash assistance, may mga livelihood assistance, no, para sa mga rebelde nga magabalik sa sabak sang gobyerno. Dugay-dugay aton check yaron kaya Bombo Liani Zil Minardo sa mga report nga natipon sang patrol ang tuhoy sa duha ka mga minor de edad nga patay matapos nalumos sa Bago City. Ining duha ka mga minor de edad, no, nga nagpaligo didto sa Bago City, wala gid sila na tabangan, no, wala gid napungga na dulaan gid sila sang kabuhi. Aton check karon sa report karon ni Bombo Liani Zil Minardo ang duga nga detalye tuhoy diri. Samtang may ang Talisay City Police Station may nadakpan nga kawatan. Uso subong, no, ang kinawatay mga kabombo kadamo nga daan bala sa mga tawo nga nagapakahapos lang, no, kasaho, magkaon, magbakal, gamit ang pinabulayan sang iba, no, mga kabalan. Di kayang hilay ang adaan niya panindugan, hapos mo lang abi mo, no, kung magsulod ka sa iligan nga buluhaton, ang kapital mo, kulba lang. Budlayan sila yung mga budlay. Atong karon na kuhaon kay Bombo Liani Zil Minardo ang duga nga detalye tuhoy diri. Dili kita na mga kabombo sa balita national, no, kay ang proclamation sa bag-o nga presidente kaga vice presidente sa pungsod Pilipinas ginalantaw nga patigayunon sini nga Miyerkules. Ini ang ginpayag ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, no,
hambalya ang Kongreso nga daan amo ang nagapungko man sa karon nga National Board of Canvassers ti ginalantaw sa nga Kongreso nga maproklamar na ang bag-o nga presidente kag vice presidente sa Pilipinas sini nga Miyerkules, Mayo 25. Tinahisugta naman sa nga mga pinuno sa nga Kongreso nga tapuson ang canvassing sang votes bala para sa presidente kag vice presidente sa sulod sang duha ka adlaw ti subong nga adlaw kaga buwas nga adlaw no Martes ginalantaw nga matapos na ang canvassing sa nga boto sa nga presidente kag vice presidente kag sa Miyerkules sarang na sila nga maproklamar. Ginalantaw nga posible Wednesday sang gabi o kuna late afternoon kuno o kun early evening pati gayunon ining proclamation. Pahibalo naman sang Kongreso kag sang Senado si presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag presumptive Vice President Sara Duterte nga posible no pati gayunon ang proclamation sa adlaw sang Miyerkules. Apisar man abi no nga ano bala nga may ara pa pati gayunon nga eleksyon sa Lanao del Sur sa Mayo 24 hindi naman inagihapon makaapekto no masobra 600,000 to ang populasyon sang mga votes bala masobra 600,000 pa ka votes ang ginahulat-ulat dito sa bahin sang Lanao del Sur apang hindi naman inigihapon makaapekto bala no considering sang dako-dako nga gap sa tunga sang first placers kag second placers sa bahin sang presidente kag vice presidente. So kumambal naton apisar nga wala pa proclamation naintindihan naman gyapon sang tanan nga daog naman no ining siya BBM kag siya Mayor Sara Duterte. Ikon ma-proclaim na gid man siya Bongbong Marcos kag ako na si presumptive no President Bongbong Marcos kag presumptive Vice President Mayor Sara officially President-elect kag Vice President-elect na gid sila no nga duha apang sa Hunyo 30 June 30 pa sila gihapon magasugod take office no sa June 30 pa magapanaog sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte kag maga-take over si presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Antes naton kuhaon ng mga balita nga natipon ni Bombolyani Zil Minardo, update titanay sa aton nga balita sa hinampang kay subong nga adlaw no. Subong nga gabi gali no rather mga kabombo ginapatigayon ang closing ceremony 31st SEA Games dito sa may Hanoi, Vietnam. Ay nagtakop na subong adlaw ang 31st SEA Games kaga nagtapos sa ika-4 ang Pilipinas sa medal tally. Fourth place kita mga kabombo no. Ang Pilipinas ang mayara sa 52 ka gold, 70 ka silver, kag 104 ka bronze. More than 200 man, 226 to be exact man, ang medals nga igapauli sa pungsod Pilipinas. Overall champion amo ang Vietnam no. Vietnam mayara sang 206 gold, 126 ka silver kag 114 ka bronze. Ang Thailand daga pangaduwa may 93 gold, 100 nga silver kag 136 nga bronze. Ang Indonesia 69 gold, 91 silver kag 80 nga bronze. Ika-4 no ang pungsod Pilipinas, ika-5 amo ang Singapore, Malaysia, Myanmar, Burma, Cambodia, Laos, Brunei, kag Timor-Leste. Mayo na inino nga naka-4th kita kag masobra bala sa 50 ang gold nga ato na pagadalon papauli no pagadalon papauli sa mga atleta. Subong adlaw nagapasar no sang resolusyon si Senator Lito Lapid, resolution number 1007 nga naga-congratulate bala sa mga delegates sa Pilipinas sa SEA Games nga gipatigayon sang Mayo 12 tubto ba Mayo 24 ko na 22 dito sa may Hanoi, Vietnam. Apisar nga napaslawan no ang Pilipinas sa goal kuntani naton nga ma-defend ang titulo sa 2019 edition sa SEA Games kaysa ang 2019 diri sa Pilipinas no ginpatigayon ining games kaga nagpanguna overall champion to sadto ang pungsod Pilipinas. Apisar sini dako na kadayawan ang ginhatag no sa mga atleta diri sa pungsod sa karon nga edisyon naman niya sa SEA Games kay imagine masobra 50 ka gold no. More than 70 ka silver kag masobra 100 ka bronze. Sa patag sa boxing gani out of 9 no ka mga delegates, siyam ka mga representatives sa Pilipinas sa boxing, 4 ang tumandok sa Negros Occidental kung sa diin na duha no ang nakakuha sang gold medal kag duha
ang nakakuha sang bronze. Di ginadayaw tagin no, ining siya Rogen Ladon sang Bago City, kaga Ayan Clark Bautista sang Banwa sang Binalbagan nga lunsay nakakuha sang gold, samtang magapauli naman sang bronze medal ang isa pa man ka pride sang Bago si James Palecte, kaga si Riza Paswit nga tumandok naman sang Banwa sang Binalbagan. For sure, may patigayunon gid nga pag-welcome ang pungsod no sa mga atleta, especially sa mga nakakuha bala sang gold medal, kasubong man ang probinsya sa mga delegates sang Negros Occidental. Ang mga nakaagom bala sang medals no, mayara sila sang ang mga nakuha bala nga mga medals sang mga athletes, gold, bronze kag silver, mayara ina siya mga kabombo sang equivalent bala, mayara ina sang incentives no nga equivalent kung makakuha ka sang gold medal 300,000 pesos ang imo nga mabato per gold medal na kung silver medal naman 150,000 pesos kag 60,000 pesos ang bronze medal. Nga daan mabayaran bala no ang honor nga ginahatag man sa mga atleta sa pungsod Pilipinas no sa patag sang hinampang. 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkyaron ang mga balita nga natipon sang patrol, kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, mayong gabi, please come in. So nagapakigangot kita sa karon mga kabombo kay Bombo Liani Zil no. Kaya aton checkyaron ang pila ka mga police reports nga natipon ni Bombo Liani, partikular na ang tuhoy no sa drowning incident dito sa may syudad sang Bago, kag ang sa kakawatan nga nadakpan sa syudad sang Talisay. Bombo Liani, please come in. Bombo Jerry, nakahundong subok hindi ang suspetsado na nadakpan tungkol sa pagpangawat dahil Bombo Jerry sa may Talisay City, Bombo Jerry. Kung saliin, binabuhigan ini isang pumuloyo ang Talisay PNP na maresto ini ang nasambit na kawatan ng Bombo Jerry. Kung saliin, no, diri sa may investigation sa kapulisan, ini ang complainant, si Prijan Divina, talagang witness na Bombo Jerry, no? So mayari 3. Parang gina sila yung complaint natin na Bombo Jerry, na nakita in instant ay natabo sa may Sergeant House of Pet Sport. Located niya siya sa Kapitan sa Extension at Barangay Zone 12, Talisay City, Negros Occidental. So ang complainant, ginaligtas, ini ang iyang employee nga nagangalan na Prijan Divina, 21 anyos, sa talalaki, kag single ini siya Bombo Jerry, resident ini siya sa Barangay Dangalan, Municipality of Ilog, Negros Occidental, nga nabakpan ini siya, no, caught in the act ini siya Bombo Jerry, nga nagkakuha ini siya sang 30 na kabilog nga mating, which is nagbalor sa isang 15,000 pesos. Bombo Liani, ano ang iyang ginkuha to? Pasensya gid kaya medyo hindi maayo ang imo nga sulod. Bombo Jerry? Sige, go ahead. Ano tong iyang nakuha? Yes, Bombo Jerry, 30 na dog mating nga nagbalor sa isang 15,000 taga pulo bilog na dog mating nga Bombo Jerry, which is ni sa pagkakandak mga person sa nag-submitis si Bombo Jerry nga sa pag-responde sa isang pulis, no, ang sa dog mating. Bombo Liani? Yeah, so ang suspetsado Bombo Jerry na hindi siya kag-in-inform ba niya siya sa iyang violation sa constitutional rights ng bala Bombo Jerry, no, gina-in siya sa Talisay City Health Center for Medical. Bombo Liani, ibalikan talang kaanay Bombo Liani ha, kaya do hindi gid maayo ang imong sulod. Ibalikan ka namon para at least ma-deliver na naton sa aton nga mga kabombo ang mas maathag man bala no kag maintindihan gid sang kadam-an no, especially sa mga nagapamati sa radyo kasubong man sa Facebook Live kag sa YouTube ang unod no sa imong report kaya kawatan ini no nga nadakpan sa may syudad sang Talisay ti mayo lang kay nadakpan siya no, natiklo gid siya. Mayo kay mabayaran niya man ang iyang ginhimo. Sige Bombo Liani, please come back. Bombo Jerry? Mayo na imong sulod.
Yes. So, bumajayra mo to, no? Ang naaresto, ini nga isa ka suspetsado, no? So, pagpangawat, bumajayra ko sa theft sinino sa Talisay City Police Station, bumajayra, which is subong yara na nakahunong na dira sa may Talisay City PNP para mapasakaan na inisa nagakaigo nga kaso man na bumajayra, which is kagina na sambit dito nga nakakuha ini siya bumajayra sa nga 30, no? Kadog mating nga mayara balor sinisang 15,000 pesos Bombo Jairi, which is dri Bombo Jairi, no? Natingwaan ini, no? Nga madakpan sa bulig man sang pamuluyo mismo Bombo Jairi. Bombo Jairi, isa naman ka masubo ini nga balita, no? Kung sa diin, duwa sa mga 5 sinika minor de edad nga nagapaligo siya sa baybayon dira sa parte sa Bago City, spesimente na Bombo Jairi sa Purok Mahidaiton, no, sa Purokan Itom, Barangay Sampinit, Bago City, Negros Occidental. May ara dra isa ka baybay Bombo Jairi, which is may parte nga kantilado, no? Kung magambal kita kantilado do, kumunoy man na siya Bombo Jairi nga pagkatapak mo bala magulpe ka lang lubog, no? O nalugdang. So diri sa bahin sa kantilado siya Bombo Jairi, no, nga pagkatapak mo sa may baybay na which is malubong man na siya dayon Bombo Jairi. So ang duwa sila na nagjogging ini ang 5 ka mga minor de edad Bombo Jairi, which is nakakita dito sila sa baybay. So no, sa investigation sang kapulisan no kag nagpinaligo ini sila Bombo Jairi. So sang pagpaligo nila mukhang tilado dito ang baybayon na lumos ini sila Bombo Jairi. So ang tatlo ni natingwaan nga rescue kami naglalabay nga pampo timing gid Bombo Jairi apang ini ang duwaya. Unfortunately medyo madungay pa ang pag search and rescue sa bahay sa rescue team sang Bago City, which is ini ang duha ka minor Bombo Jairi, no, ginbawian sa kabuhi. Amo ini si Jemuel Padilla, 40 years old, kag ang ikaduha si Lian Flor, 14 years old man Bombo Jairi, isa ka lalaki kag isa ka babae. So iniya ang mga na-rescue na Bombo Jairi, kaga okay na subong medyo stable na ang kaimtangan. So hindi na lang inipagpangalanan pa Bombo Jairi, no, kaya puro man sila mga minor, pero ang edad sinisan tatlo Bombo Jairi, isa ka 15 years old, isa ka 10 years old, kag isa pa gid ka 14 years old Bombo Jairi. So ini try pa revive sa bahin sa mga rescue team, pero wala na gid Bombo Jairi, no, natingwaan. So sa bahin sinisang mga duwa siniya ka victim no nga gina-revive. So giningagaw pag dala sila sa Bago City Hospital, pero gina-declare na ini nga dead on arrival sang attending physician Bombo Jairi. Bombo yani ka mga bata pagalino 12 tubtuba 15 anyos ti wala man ni for sure kabalong ilang mga ginikanan nga nagpaligo sila kaya nakitaan man lang nila ining suba-suba Bombo yani, no, kaga didto sila nagapaligo. Yes, so Bombo Jairi, kahit yung ilang nga tuyo, giniyatan nag-jogging sila Bombo Jairi, isa nga may nakitaan sila, no, nga baybay sinaya, which is dira sila nakapaligo, kang nabtan sila sang high tide Bombo Jairi, which is amo pagid to siguro, no, ang rason pagid nga ang kantilado to kanagtaas pagid ang tubig, no, which is na lumos ini ang 5 ka bilog, kaga unfortunately ang duwagin bawi ay gid sang kabuhi Bombo Jairi. Bombo Jairi, sa dugang pagin nga mga detalye, pamatian bala naton si Police Lieutenant Joseph Haro, ang Deputy Chief of Police ng Bago City Police Station. 5 ni sila tanan ka biktiman mo. Tapos duwa sila fortunately na patay gid. Sitio Tunggoy ni sa piyak lang nga kalsada bla, nagplano ni sila nga mag jogging siguro, pero dito sila nakakadto sa may sa Kanitom. So, sang puro Kanitom sa sakop sa Barangay Sampinit. Dito guro nakita nila nga daw kanaming sang dagat. Desisyon sila nga magpaligo. Yes, sir. So, pagpaligo nila, ang hindi nila kabisado kasi ang portion nila nga hindi nila kabisado. Ang area, may ara dira nga kantilado, bila naga-dalom-dalom sa dalom, sa loob-loob. So, samtang guro nagaubog sila, kag nagapataob naman ang dagat or naga-high tide, pakadto na sa high tide, na sila submerged sa tubig. Sir, ini ang 5 sir ka danay ni sila sa ari diri minor involved. Puro ni sila tanan minor, ma'am, actually, ma'am, pero hindi ko gid kabisado ang mga edad nila. No ranging pa may ara 10, may ara 15, 14, bila, ma'am.
Mga minor ni siya. Duwa niya ginbawian sa kabuhi. Ang minor na tanong na. Minor ni siya kami. Okay, sir. At tatlo ni ma'am, nakasurvive niya kay naka-timing mga samtang ginanga they're trying to save themselves from drowning. May nakaagib lang na pang-boat na nagapangisla siguro. Yes, sir. Na-rescue sila yun, na-rescue sila. Ang lakili ang tongduwa na naganogid sa subside na submerged sa tubig. Na wala dayon maka-recover. Gayan sa ma-rescue, ma-recover sa aton na rescue sa back. So, sir, ang duwa ka napatay na rescue with sir na nakuha pa sila. Na-recover mga lawas, tapos din try sa aton na rescue team na i-revive sila. Pero wala din nila matigayon, dinala sila sa hospital. Pagabot sa hospital, din declare sa aton na attending physician na dead on arrival siya. Ti summer pangadaan sa karon bala Bombolyani ti mas maayo gid nga panumduman gid sang mga ginikana ng ilang mga kabataan nga hindi lang bala magmatumato paligo kung diin kay hindi mo nga daan mapaktan bala ang lakat sang balod o kung ano ang kadalumon sang suba. Yes, ang magaligan ni Bombo Jerry, no? Kay kung kakisa, ini ang sabahin sang kabataan, no? So, dapat malisensya gid sila kung hindi sila makadto o kung magpinaligo sa baybay o kung suba man na Bombo Jerry, no? At least, pwede pa sila maupdan no? Kung gusto gid man nila magpinaligo, magaidan sa ilang mga ginikanan o kung mga magulang man Bombo Jerry. Ti condolence gid no sa mga ginikanan kag pamilya sining duha ka mga menor de edad. Kamusta sa karon Bombolyani ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? So, subong nga Bombo Jerry, makit-an rin nato, no, ang area sang syudad sang Bacolod, nga daw kakanay-kanay sang mga salakyan nga naganilabay na Bombo Jerry, Lunes nga adlaw, no, kay may mga trabaho naman ang mga iban adring nga mga kauturan nato siguro mga kapoy gid Bombo Jerry. So laka naman lang gani ang mga tawo gid nari subong Bombo Jerry sa may sagwa, no, kon sa mga kada area sang syudad sang Bacolod. So far Bombo Jerry, no, maayo subong adlaw kay wala gid sila nga mga major incidents nga nagkalatabo, no, diri sa may syudad sang Bacolod Bombo Jerry. Ang tiyempo ya Bombolyani kamusta ang kalangitan may mga bituon? Bombo Jerry, subong medyo magalumon din, no, nga aton nga kalangitan. Subong kag sang hapon ng Bombo Jerry nag-inilan-ulan, no, nagtaliti sa diri sa may syudad sang Bacolod. Sa iban pa nga parte sa nga Negros Occidental man na Bombo Jerry. Subong medyo mabugnaw ang huyop sang hangin kay gagalom. So base mag-ulan naman pero may mga bituon, no, pipila. Bombo Jerry nga makita naton sa kalangitan pero ang galom ara gid sa gihapon Bombo Jerry. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Bombo Jerry, para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi, ini si Bombolyani Zilminardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo! Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zilminardo sa mga balita nga natipon sang patro. So antes kita magtakop mga kabombo, mayari kita anay sang panawagan, no, kay duha ka mga minor de edad nga mga babayi ang missing sa karon didto sa may barangay Cambaog sa Banwa sang Hiniguran, Negros Occidental. Nagapangayo gid no sang bulig ang ilang iloy nga si Melka Abrasya agod nga magpangita sang iya duha ka mga kabataan amo si Jana K. Abrasya kag 15 anyos, no, ining si Jana kag si Trexie Abrasya 14 anyos. Lunsay mga residente ini sila sa barangay Cambaog sa Banwa sa Hinigaran. Itak na alas 5 sa hapon pet sa Mayo 21, no, nadula ang nasambit nga mga kabataan kag hasta subong wala pa sila sa gihapon makitaan. No, Saturday sila nadula mga more than 2 days naman makitaan man ang mga kabombo sa aton nga Facebook Live kag post man nila naton sa aton na Facebook page ang litrato sining duha ka mga kabataan 14 anyos kaga 15 anyos siga panawagan ng pamilya sang duha ka mga bata nga kung makita nyo sila palihog contact sa sining nga numero 0930-544-7120 sa luwat 0930-544-7120 o kon mag-contact o kon makigangot sa Hinigaran Municipal Police Station 0928-5422674 0928-5422674. 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod,
Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the
the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.